sobra pa dira ang akon ginhimo sa inyo. Kay mami, habang ginpatawad ako ni mami, kag nalipay siya, kay nagbalik ako, kag amo ka man, Kunching, ginpatawad mo man ako, hindi pala. Ate, huuday Lutsi. Napatawad ko na ikaw, Amoy na nga ginapatawad ko na si Josephine. Bangod, ginpatawad ninyo ako. Labi kanagid, mami, kaayo sa imo. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. I love you. I'll forever thank my God for having you. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sang atan sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Villa Catrina, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga abyan, sundaman sa pagpamati ang matahong nga drama Mikaela, mabatian diri lamang sa Bombo Radio. Mikaela, Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo.
Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radyo, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agod madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan.
Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiun sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country and the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and a day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig mangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 14 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bombohanay sa Udto Pit sa 26 sa bulan sa Oktubre 2021. Martes karon kadlaw, Martes edisyon sa tunapag pangalagad magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga alauna imidya sa hapon. Sa itong pangalagad, subong edisyon sa siling nga palatuntunan Bombohanay sa Udto, pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters, subuman sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ang aton nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton nga tagpalamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita kag babatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa pinagkaroon ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa nagapanguna nga mga balita lokal. Sa aton nga mga top stories of the day sa balita lokal, Bacolod nun nga may kaso sang panibag-ong COVID-19 variant nga ginreport mga kabilang sang DOH nga taga Bacolod, nakabalik na sa luwas sang pungsod. Nakabalik na sa luwas ang pungsod kag dispes nagagwa ang report nga ini siya ang mayara sang panibag-o nga kaso kun panibag-o nga variant sang COVID-19. Booster shot para sa mga medical frontliners, ginahulat na lang ang go signal gikan sa DOH.
Kag residente sa isa ka barangay sa siyudad sang Bago nagareklamo diri sa Bombo Radio. Cater talang ini pero daw ang pamatsagan ko ini nga problema ini binaranggay gid nimo no. Daw lasang kinalain sa inaway permi ni Buklan kag ni Kwan ni Albina. Sige lang ibalon tani karon dugay-dugay. Samtang sa piyag kabahin duha ka mga driver sa nga motorsiklo patay. Lunsay nagkalamatay sa bunggo anay ang manihon nila sini nga mga motor dito sa may Pandanon Silos Banwa sang Murcia. Sa ato naman mga balita national, DNR dumili anak ron ang mga kabataan sa Dolomite Beach. Samtang Presidente Duterte may patutsada karon sa mga LGUs nga maghimo sang pamaagi para mabakunahan tanan. Sa balita international, Chinese President ginpasiguro nga garespeto nila ang kasuguan sang iban nga mga kapungsuran. Samtang 5 naman nagkalamatay sa protesta nga ginpatigayon dito sa pungsod Sudan. Amo na ito ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kay international. Ato ni kapangalagad karon sa pang-Martes edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Antes ita magkakuha sang report ni Bumbo Lianizel Minardo. Dati sa sining duwa ka mga driver sang motor nga lunsay nagkalamatay Banwa matapos nga nagbungguanay. Kuonta na karon ang detalye. Kung diri kita anay sa maayo nga balita para sa aton tanan, para sa aton nga mga maukod nga tagpalamati kag nagatutok gid sa tanan nga mga promo sa Bombo Radio Philippines. Mga kabumbo kag ka Star Nation sa kaluoy sang Dios kag sa aton pag-inupdanay sa paghalong kag pagsunod sa mga minimum health protocols. Amat-amat na nga nagabalik sa normal ang aton pagpangabuhi gikan sa pandemya. Nagamat-amat na subong kay naganubo na gani ang kaso sang COVID-19. Kag dayon na gid ang Paskwa. Kag ang masunod nga Bombo Milyonaryo ang may baluan mismo sa adlaw sang Paskwa, Disyembre 25. Yari na ang inyo ginapaabot nga pang last quarter nga radio promo. Kaga bangod nga ini ang nagikan sa Bombo Radio Philippines, amo lamang ini ang pinasahi nga nationwide promo kung sa diin ang premyo mismo ang nagahulat sa mga winners para sa adlaw-adlaw nga cash siyahan. Magasugod na mga kabyanan, mga kabombo, ang 1-2 Panalo Part 20 ng Bombo Radio at Star FM. Araw-araw, baldi-balding pa-premyo na, may cash siyahan pa. As per approve sa DOH, FDA, CFRR Permit Number 1553, Series of 2021. 6 milyon, 6 milyones ka pesos nga total prices nationwide ang nagahulat. Isa ka winner sang 1 million pesos nga cash para sa grand prize, kag 4 naman ka winners sang tag 50,000 pesos per regional winner para sa grand draw. May isa nga magadaog nga 50,000 pesos sa Luzon, isa man nga magadaog sang 50,000 pesos sa National Capital Region, isa man ang magadaog sang 50,000 pesos from Visayas, kag Subuman, isa man ang magadaog sang 50,000 pesos nga magagikan sa Mindanao. May ara sang guaranteed prizes sa 24 ka mga key areas sang pungsod Pilipinas, nga sa diin ang first prize magabaton sang 15,000 pesos. Second prize magabaton sang 10,000 pesos. Kag ang third prize winner magabaton sang 5,000 pesos nga cash.
Kaya kung nalabot si Banwa sa mga premyo nga ginpanglawag naton, nga amo ning pa-premyo sa aton nga grand draw, may mga daily winners pagid kita, kada adlaw may mga magadaog. Sa kada Bombo Radio kag Star FM station, 3 ka mga winners kada adlaw. Buti ganun 15 ka mga winners kada semana. Sang tag 1,150 pesos nga balor sang papremyo. 500 pesos na diri ang cash kag ang 650 pesos gift pack mga kabyanan. Ang magadaog Lunes tubtob Biyernes sa sulod sa 7 ka semana. So amo na kung nga ang 15 ang magadaog kay Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes 5 kaadlaw sa kada semana may magadaog nga tag tatlo. Tag tatlo. Sa sulod ini mga kabyanan sa 7 ka semana naton nga duration sang sini nga promo. Kag agud makapasakop magbakal sa mga required proof of purchase sa mga sponsors sa mga supermarket, groceries kag sari-sari stores nga malapit sa inyo area. Kag magasugod ang promo sa Oktubre 24. Nagsugod na, no? Oktubre 24 sang Domingong adlaw. 26 na kita. Subong Banwa kag may mga drop boxes na nga ara na sa inyo nga mga area. Sa inyo puti nga sobre, may puti kamuda nga sobre nga long size, isulat ang mga masunod nga impormasyon. Ang inyong ngalan, inyong address, ang inyong pirma, ibutang nyo man dahil ng contact number, kag isulat nyo ang proof of purchase, kung ano man ang proof of purchase ninyo, kag ang week number, kag isulat man ninyo dayon ang title promo, kag ang ngalan sang Bombo Radio kay Star FM station sa inyong lugar nga inyo ginapasakupan. Halimbawa, ibutan nyo abing ibutan nyo dira ang title, Guanto Panalo Year 20 promo ng Bombo Radio Star FM, care of DYWB Bombo Radio Bacolod, no? Isinaduhan nyo ini isang maayo ang mga envelopes agud hindi madula o kun mahulog ang mga proofs of purchase ngayon sa sulod sini Banwa. Adlaw-adlaw may chance ikaw nga magadaog sang dalagko nga mga papremyo Lunes tubtob Biyernes. Ihulog ang inyong mga entries sa mga drop boxes sa Bombo Radio kag Star FM stations nga malapit sa inyong lugar. Bantayan ang mga special designated drop boxes nga malapit sa inyong mga puluyan nga iga-announce sa mga programa sa Bombo Radio kag Star FM stations. Kumalin na Lunes tubtob Biyernes dapat nakatutok kamo sa inyong mga radyo, no, sa Bombo Radio kay Star FM bangod mahimo nga magabutan ang inyong mga entries bilang 3 ka mga daily winners para sa instant cash ka gift pack worth 1,100 pesos o kung 1,150 pesos. Adlaw-adlaw, mga kabyanan, sa nasiling ko na, 3 ang magadaog. No, humalin, Lunes, tubtob Biyernes, 15 ka mga winners kada semana sa sulod sa 7 ka semana. Sa tagsa ka winner, no, ano ang matabo? Kung malawagan ang imong ngalan, may 6 ka oras agod nga makuha ang imong nga premyo, cash ka gift pack ka prizes. Pagkatapos nga ma-announce ang imong nga ngalan. Sa tiyon nga hindi makaabot, o hindi kabi makaabot, sa natalana nga oras, magagabot naman liwat sang panibag-o nga winner, tubtob nga maklaim ang tanan nga mga premyo. Magulog na sa inyo nga mga entries, agud may chance kamo nga may chance kamo nga madala sa 3 ka mga mapalaron nga tagdaog adlaw-adlaw. Kag magasugod na ang paglawag naton sang daily winners sa Lunes na ini Banwa, no, Nobyembre 1, Lunes nga adlaw. Kay pizza 26 na kita subong sa Domingong adlaw magatapos na ang bulan sa Oktubre. So Nobyembre 1, Lunes nga adlaw.
no magasugod na ang paglawag sa mga lucky winners. Padayon lang sa ang pagbakal kay paggamit sa mga masunod nga mga produkto o kon promo sponsors agod makatipon sa iyo mga proof of purchase. Kaangay sang Silver Swan, sukang puti, sarap asim. Silver Swan, wow sarap, all-in-one seasoning, siguradong wow. Kag isa ka empty stand-up pouch o kon label sang Silver Swan vinegar plus 1 empty sachet sang Silver Swan wow sarap 8 grams o kon 4 grams equivalent na ini sa isa ka entry. Wala labot si Banwa, may-ari pagkikita sang urukan. No? Maayos ang buhay mo basta may urukan sa bahay. Ano ang proof of purchase sa urukan? Isa ka sticker o coupon nga may nakapagkit sa tanan nga mga promo, sa tanan nga mga Bombo Radio promo titles, ma-qualify na ina siya bilang isa ka entry. Subuman Rexona, no? Rexona, use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Ang isa ka empty sachet sang Rexona Deo Lotion sa bisan na naman nga variant kag sumaman isa ka empty regular sang Rexona o kon Junior Roll-On sa bisan na nga variant pwede na mangin proof of purchase. May madamo pa nga mga produkto lawago nato na karon dugay-dugay na sa pinapagika portion sa ato pagpangalagan ang pinapagka mga produkto nga dapat naton nga tipunon kay magamit naton ini bilang proof of purchase sa sining promo 1 to Panalo Year 20. 27 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 11 diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuanay sa auto this time. Kuha na naton ang report ni Bombo Liani Minardo o kon Liani Zil Minardo. Eri nga may kantanan sa duha ka mga nagamaniho sa motorsiklo nagbungguanay. Sus nano nga ka lapag sang dalan na mabungguanay pa. Di nagkalamatay ining duha ka mga driver. Yari ang report Bombo Liani Zil Minardo. Please come in. Yes, sa Bambodan, duwa patay isa pilason sa nagluntad nga vehicular accident ang Bambodan dito sa Purok, Simborio, Barangay Pandanon, Morsha, Negros Occidental, Bambodan, kung sa diin ang imbolbado nga motorsiklo amo ang Rossi 150cc kag Kawasaki Bambodan. Ining Kawasaki ginadrivean ini siya ni Agustin Ardinia, 21 anyos, no, isa ka lalaki, kaga-residente sang Purok Minuro, Barangay Amayco, Morsha, Negros Occidental. Pagkakasubong man ining Ruse, ginadrivean ni Romy Mallorca, 27 anyos, sang residente sang Purok Gemelina, Barangay Bunga, Don Salvador, Benedicto Bombo. Dan, so ini nga duwa ka motorsiklo, nag-travel, ini sila opposite direction na Bombodaan, halin ini sa babaw, no, sang Morsha, ining si Agustin Ardinia, no, nga ginadrivean niya amo ang Kawasaki. Imbis sa Bombodaan nga diri ni siya dapat kay padulhog siya mo, so dapat sa right side siya nga lane. Dito siya yan nag-agi sa may left side, which is sugata maniniya ang Rose nga ginadrivean na Bombodaan ni Rome Mallorca nga may angkas, no, nga kasi Jube Hamili Bombodan. So ang natabo karon kay pariho silang wala sang suga, wala man dira street lights sa Purok Simborio, Barangay Pandanon, nag-head on collision ini ang duwa ka motorsiklo Bombodan kag dead on the spot ini ang duwa ka driver sa motorsiklo. Ang ining sa Jube Hamili Pilason pero ginatubuhan ini sila Bombodan para makasurvive ini ang angkas ni Romy Mallorca Bombodan. Amo gini basta perti ka dasig in dalagan. Yes, sa Bombodan kag
According sa investigator, sa traffic investigator sang Murcia Municipal Police Station, wala ini sa mga documents ang ilang motorsiklo kag pareho nga wala sa plate number ang duha ka motorsiklo bumudan. Kani nagapahanugyan ini ang traffic investigator nga kung pwede sa mga kumpanya ni nga nagapautang man bala sa nga motor bumudan nga dapat checkeron maninila ang nagautang sang motor kung bala kumplito kung may driver's license na ini kay ang iban kung kakis-aga pangutang nga ni nagabakal sang motorsiklo bumudan wala man ni sila mga documents no may ara rehistro to dang ilang motor pero wala sila lisensya so biskan insurance man kisa wala man in kaso nga maka-aksidente sila bumudan wala gid sila sa hakwaon kag kasubong man ang mga wala light nga mga motorsiklo dapat ang bumudan sikiron ginilang ilang motorsiklo nga mapatakdan sang suga kay kabudlay magbiyahe nga kung gabi nga wala ikaw suga no magdalon ikaw sa ospital subong kabudlay pa sa tiyempo subong bumudan nga may COVID kag kung dalon ka sa ospital damo pa sang mga requirements no nga gina-required so kung ikaw nga naga 50-50 ka na nga biktima sa nga pareho sini nga insidente bumudan hindi ka pa dali-dali dala sa ospital so dapat maghalong gid ining mga motorsiklo bumudan kag chikeron gid permi ang ilang nga mga motor kung nagagana ang mga suga sini bumudan. Okay. Sa bumudan para sa dugang nga pahayag kag detalye pamatian naton si Police Staff Sergeant Ryan Bandiola, traffic investigator sa Murcia Municipal Police Station. Bali, arima mo, ang duwa ni ka motor, ma'am, travel sa in opposite direction. Ang branch ng motor is Kawasaki and Rusi, no? Yes, sir. So, ang Kawasaki, nga ginadrive ni Agustin Ardenya, Medina, taga Purok Minoro, Barangay Amayko, no? Sunod sa akon nga pang-investigar, ma'am, namahaw ni siya sa babaw. Sir. Sa may Pandanon Silos, tubla sa MLS, no, na Palamahawan. So, po sa iya mga friends. So, nagpuli ni sila, why ni sa suga. So, instead nga sa, kung kadulhog ka ma'am from Pandanon, sa right lane siya maagi, supposed to be. So, ang natabo ya ma'am, sa wala na siya nagagi, sa inaagyan mismo ni Rosie, nga ginadrive ni Rumi Mallorca. Nga taga DSB. Upo di man ang iyang relative, no? Na si Juby. Ang upo di limang nga si Juby Hamili, no? Upo di niya ang yan nga backrider ni Rumi Mallorca. So, pag-abot nila ma'am sa may sitio Simburio, or Barangay Pandanon Silos, nagbonggo anay ni sila, ma'am, head-on collision. So, resulta, napatayan duwa ka driver, no? Instantly, no? Pag ang yang backrider nga si Hamili ni, so, buhay pa ni siya, ma'am, kagindalan siya sa hospital. So, as of now, ma'am, wala pa man ka report sa amon kung kumusta na siya. Pero, a day after sa accident, na monitor ko, ma'am, na buhay pa siya, kagindutangan siya tubo. Ni Agustin Ardenya, nga taga Purok Minoro, Barangay Amayko. Ano na sir? Wala mga street lights, sir? Wala na sa ma'am suga, nang kuha na siya, nang nablama man naghahatag suga, ang mga panimalay? Ma'am, ang lead light na siya, ma'am, nga kada lane may ara na siya bla. Ay, okay. So, oo. So, no, ma'am, sa amon nga pang-imbestiga dito, ma'am, no? Kaya ang ningarya, parte gini kadulo mo, so, no, man sa mga tao nga nakasaksi, ma'am, ang ila dagan, parte ka dasig, wala ni sila boat, motorcycle, suga. Wala sila duwa nga suga. So, sir, wala man may nakainom sa ila nga duwa? Wala, ma'am, kaya ang si Rosie naman niya, ma'am, nagkuha na sila sweldo, ma'am, nagkuha na sila sweldo sa ilang ginubrahan. Nagpa nila sweldo, nagpuli sila. So, so happen nga si Kawasaki nga ginadrive
Yan, ni Ardinya, nagagi sa ila ginaagyan. Oh. So, dito kag nagluntad ang isa ka madugo na aksidente sa parts ng pamilya nila nga nakadulaan sila sa membro nila, ma'am. Gani, sir, imo dabi sir nga kahanugyan, sir, sa mga nagamotor, especially ang wala, mga suga nga mga motorsiklo, sir? Oo, ma'am, no. Ang akong gidya nga mapahanog yan, no, tani bala, ma'am, ang ining ang mga kompanya sa mga motor, dapat, ma'am, sigyaro ni nila, ma'am, implement nila ang ginatawag na kung wala kaya lisensya, ma'am, supposed to be, hindi ang gidya pangutangon mga motor niya. So, kung sa mga motorista, nga wala ka sa mga papilis lang mag-travel sa dalan, dawad makamo, para pila kadlaw, kung may mga insurance nga klimon, may harap man sila bala, ma'am. Oo, Be careful with ma'am while on driving sa subong nga panyimpo kay kung madisgrasya ka, abudlay daan niya ibatunon ka sa ospital tungkol sa atong sitwasyon subong. Sa document, sir, kulang ni sila mga dokumento? Wala sila, ma'am. Sa akong pang-investigar, wala ko to may nakitaan nga bisan lisensya na nila, no, mga papilis nila, kaya ang ilan nga mga motor, ma'am, lawaging tagpi lang nila para lang makadalagan bula. Ay, okay. Wala man restro, sir? Sa akong mag-investigar, ma'am, wala ko ito may nakita. Base kung ang ila may mga ara mas la restro, base lamang kung nila ipandala o kung wala gidya, ma'am. Okay. Ti amo gina. Wa isang rehistro, wala suga, nagpadasig padalagan sa motor. Ti sinong basulon naton sinabi? Basulon tani ang ang linya sa isa ka motorsiklo sa Laman de Bombodan, no, sa wala man siya nag-agi nga supposed to be dapat ara siya sa right lane, so nangagaw siya sa nga linya, dugangan nga wala sa mga street light, so laman sila suga nga duwa ka motor, ang resulta mo gino. Amo nang siling ko gani permi nga ang sa nagligab lang ning kontrobersyal nga mga inspeksyon sa mga salakyan kay para mabalaan ang kondisyon para malayo sa aksidente. Bisan ano pagkakondisyon sa imo salakyan kung ang driver haras-haras, aksidente mangyapon na may iya kondisyonon ang utok sang driver, hindi kay ang salakyan. Ang maganda Bombodan, kiti ang salakyan, no? Although nga na sa driver. Although nga automatic naman abi sa mga may salakyan nga basta may diferensya ang salakyan, ginatanaw na dayon mo kay inahibaluan na yang kung ano kadelikado ang magbiyahe nga gubaon ang salakyan. So, wala labot nga okay na yung kondisyon sa salakyan, dapat okay ginang kondisyon sang utok sang driver. Mugit kiti kung maguba niya sa bungguanay ang motorsiklo, makayola niya Bombodan, pero ang kabuhi ta isa lang dapat talungan ta gini Bombodan, so dapat i-kondisyon man ang mga utok sang driver insakto gina Bombodan. Sige. Sa Bombodan para sa papangalagad sa bumbuhanay sa udto, inisi Bombolyan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Liani Zil Minardo. Ining follow-up report mga kabel sa sining duha ka mga motorsiklo nga nagbungguanay, ang duha ka mga nag-drive sini lunsay man nagkalamatay. Ang masubo-subo pa diri kay wagid sa mga papilis. Wala man sang rehistro, wala man sang insurance, doble bukol sini sang pamilya sa sining mga nagkalamatay bangod sa sining aksidente. 39 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 11 diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Pagkabalik mga kabyanan ang ini nga palatuntunan pagkaligad lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga
duha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipan sang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan.
Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butanga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Kapag pangalaga diri sa palatuntunan, bumbuhanay sa udto, 44 minutos ang nakaligad sa tagnay nga alas 11. At this time, kung ano nato ang report ni Bumbo Franz Andrew Burgos, ang aton nga pag-cater sa pila ka mga problema binarangay, kag sa mga problema da sa palibot. May mga concern, pila ka mga problema nga panawagan na naton sa sa mga barangay bala. Kung may mga problema, mga trouble sa mga barangay ninyo, tingwain nyo gid nga masitol. Kaya na sang pinaka mabudlay magpangabuhi kung nagapangabuhi kaya nga magpangabuhi ka nga daw malas pa lang pagkadugay-dugay may ilinaway pagkadugay-dugay may kung ano daw kulang na lang yang daw kulang na lang daw mag-inaway si Tagoy kay si Albina. Sige, may nagkanto abi diri sa istasyon i-cater naton ining pila ka mga problema, no? Bumbo Franz Andrew Burgos, ano ang problema ang cater mo sa nagligad? Please come in. Bumbo dante isang nagligad ngayon adlaw may mga gakabaton gikita diri nga mga problema. Especially sa mga barangay issues ni Bumbo Dan, no? Iba ni ganito arawid din sila ning mga purok o kung sila ning mga subdivision sa mga barangay Bumbo dante diri nato naman atubang ang isa naman ni kareklamo sa bahay ni Bumbo Dan sang barangay Kalumanggan sa siyudad Sambago nga nagpadulong diri sa istasyon sa ato no sa Bumbo Radyo Bacolod Bumbo Dan para i-address ang nasiling ni nga problema sang magkaingod ni no baka bali actually Bumbo Dan lima diri ka mga pamilya o kung 5 ka balay diri Bumbo Dan ang na-involve sa nasiling nga mga reklamo nga gintadangat diri man sa aton sa Bumbo Radyo. Diri na to na Bumbo Dan nga dugay na ni gali nga problema sa nasiling ni nga subdivision dira Bumbo Dan sa barangay Kalumanggan. Ang pangalan ni sa subdivision Bumbo Dan amo ni ang ni Bumbo Dan no dragid mismo man sa barangay Kalumanggan sa South Valley Subdivision no South Valley Subdivision barangay Kalumanggan siyudad Sambago ang nasiling ni nga subdivision because Bumbo Dan may isa na sila kakaingod o kung natubang gid nila mismo balay nga kapila na nila isumon sa ila dra nga barangay nga do sulit-sulit na lang kuno bala ang problema Bumbo Dan matapos ni nga doon natakaan naman sila kag sila man mismo gani ko naging pasakaan man sa kaso sa nasiling ni nga ginareklamo man nila nga tuba kaingod nila kaya mo man mismo ang problema dra sa barangay no tidog ka ang mga barangay officials especially Bumbo Dan. Pero ano ang nature sang kaso? Anong problema? Bumbo Franz? Yes, Bumbo Dan. Ano gid ang problema nila dra? Ano ang nature sang kaso, sang concern? Oh yes, no Bumbo Dan bali ang problema gid ni hindi ko no bala matapos-tapos ning ilinaway dira bala no. Oo. May problema dahil tindo na kalain-lain ning ano kuno ang ginaawayan? Bali Bumbo Dan ang ginareklamo ni nila subong sa aton tindo kadamo na niya sang issue dira sa barangay nga ginapasumo niya ni balang nag-complain diri sa aton kitungod kuno ginaperwisyo da sa ginagira ko nung balay. Amo na Bumbo Dan ang mga unod gid mismo sang sumon. May mga instances dira bala Bumbo Dan nga na-mention ko to kay nga may mga pila ni ka mga balay dira nga sana siling nga sang bloke o kun na village dira no. Ang isabi ka bali sino ning complainant nga nagkadto di sa Bumbo Radyo? Bali Bumbo Dan kilala lang nga ton nga complainant nga sa kay Chiva Sorbito no. Si Chiva Sorbito kagang ginakareklamo diri Bumbo Dan si Ma'am Lucilia Alvarez no. Mo ni Bumbo Dan nga do hindi ni kuno matapos-tapos dugay na ni kuno Bumbo Dan nga problema. Nga kuno anong ginaawayan nila dra kay ining iyang kaingod nga si a certain Lucilia no. Ginreklamo sila sa barangay.
Oh, yeah, sa mula bumudan, no? Ti sila mismo naging pasakaan sila gani kuno kaso ni Lucilia. Ti Oo. kuno na dismiss man kuno bala bumudan. Sa ano nga kaso Sulit-sulit. din pasaka kuno ng ano sila? Wala man sila bumudan kinag-specify ano gini nga kaso, no? Pero ang unod sa mga sumon dira sa barangay o kung mga reklamo dira bumudan. Oo. Ginagira kuno pinaperwisyo sila sa ilang nga balay, no? Ang balay ni Ginagira? Lucilia, ginaperwisyo kuno si Lucilia. So sila kuno ginapasumunan. And then Oo. kuno pagkita bumudan nga mga sugilanon ang nagakatabo da kay base man ni sa akot ton nga complainant diri sa aton no sa estasyon nang ginabuyayaw man sila kuno every time maglabay dira sila be no sa pagidis mo sa balay ni Lucilia ginabuyayaw sila kuno ginaligar nga ginabuyayaw sila ni Lucilia Alvarez ni Bombodan no so ang mga issues dira sa barangay kag isa pating concern Manila Tubot sa lingon ang kaso ining mga doka regular lang mga doka usual nga mga kaso sa mga barangay sa mga mga pumuluyo abi mga kaingod nga may hindi pag-intindihanay o nga ang isa to nag-akusar sa isa ang isa akusar man sa isa. Eksakto ina Bombodan no kay amo mga common nga mga problema especially bala sa barangay kag sa mga magkaingod. Kaya bala Bombodan no tinagahinyo man sila dapat sa magkaingod ya maghirupay kay nga ang pinakauna nga makatabang sa imo among imo kaingod mo, imo nga neighbor mo. Wala naman sing may makatabang sa oras ang ital-ital, sa emerhensya. Dapat kung tani sa kada subdivision, nag-aingoday lang balay nyo dira, maghinirupay, hindi nga mag-ilinaway dira. Kaya kung mag-ilinaway karon kung anong matabo da nga sa kaingod mo karon may emerhensya bi karon, sino makatabang? Kung ang imo kaingon, ti kung kontra mong kaingon mo karon, paano ka mabuligan sa emerhensya? Hindi ba? Bombo Franz? Yes, amo kani Bombodan no. So dapat gid man nga kay total sila na malang nadakag isa pati adlaw man sila nagatubangay. So dapat Bombodan usayon na giniblang mo nga problema kay galing ang concern lang sa aton diri nga complainant nga si Ma'am Chiva Sorbito ni Bombodan. Gusto man datan nila matagaan gid bala sang pagtamod sang barangay kay pila naman ni kuno Bombodan nga instances ni Bombodan nga nagbalik-balik sila sa barangay. Kaya nag-mention kani kuno to pero may nalas lang kuno ginapasumon, may mga ari na advice na to no. Kung may ara giman dapat nga magpasakas ang kaso kag kung hindi giman masitol sa barangay, ti ang ining complainant nga nagkadto sa aton diri, mangayo na lang siya sang certificate to file action gikan sa barangay kay pasakayan ang kaso iya nga tupad balay. Total siya na pasakaan man kaso do pareho lang sila pinasakay kaso. Yes, amo gani Bombodan no, tigi do kadugay na ni kuno bala kay do ka perwisyo naman kuno bala sa bayan ni Ma'am Chivas. Ang nagakatabo dira bala Bombodan nga problema ti may mga alegasyon man ni ang aton nga complainant nga sa tunga kuno sang kagahon ti mga lastos sang kagahon kuno ang certain nga si Mama Lucilia ginapang flashlight tan kunong balay no do amo na kuno bala Bombodan nga mga gakalatabo dira kabudlay man kun kabudlay man kung maka-star ka sang community nga kaangay sinino. Daw madumduman ko sa tuanay nga sa din ganito nga barangay sa may bago man sa barangay Dulaw Blato mo. Nadumduman ko sa una sa barangay Dulaw nagkadto ginadiri ang kuan nagkadto ginading duha ka pamilya kay ang pati ang punong barangay pati ang chief of police sa syudad sang Bago nagkadto dito sa tubangan ko kagin sitol man to ang problema nila to. Oo. Amo man girahay man kuno magkatungang gabi may nagalinagapok nga bato sa ato ano na lang inimahal. Ari niya second time around ni, no? Ang una to nadumdum ko to barangay Dulaw to mo. Subong ari barangay ano naman Kalumangan man niya Bombodan. May gikuan na to bala Bombodan tingog ang complainant kag mismo syempre para mangin patas man kita no kag ang barangay secretary sa barangay Kalumangan para ako mausayan gid na Bombodan kag maklaruhan gid bala kung ano gid man ni bala ang nagakatabo dira no ti well at least bala ano man ang barangay no para sa ila ti do ano man sa Bombodan ate may ginasunod man sa ang mga proseso kay kapila na nadako na Bombodan magbalik-balik ang si certain Lucilia ni Bombodan kag mismo gani mention sa aton sa complainant bala Bombodan ang mention na ng pulis sila nga kapitla na to kuno sila nga may blatter to no kapila sa uno kabato sa blatter may mga blatter reports tayo kuno Bombodan na nungod din sa ila dito sa Bago City Police Station na nungod sa sini nga insidente well Bombodan no may pamatendible naton ang reklamo ni Ma'am Chiva Sorbito
sa barangay Kalubanggaan na syudad sa Bago. Sir, nakari kami tigali sir. Kaya nang bali kami, taga South Valley kami mo. May ginareklamo kami da sir nga amon nga neighbor nga balik-balik nga gid kami na iya sir ya ginaano ya, ginapasumon, ginapablatter nga wala kami nga may ginahimo nga malain sa iya sir. So ang problema, nangayo kami bulig sir sa barangay na nga ma'am, kapitan, pagsabaw sinamon ma'am, anong posible tani ma'am nga mahimo maman kay permi namon mapamatud-an di sa barangay kada hearing nga wala gid kami nga ginaubara. Sa tanan nga aligasyon niya, tanan kami may mga ebidensya kami nga ginpakita na sa barangay nga ang iya nga ginapakita nga ebidensya himo-himo. So ang hambal sang barangay, i-cater ginaya nila. Kaya siyempre, public servant sila. So, nangayo na kami bulig nga, ma'am, ginalain lang ma'am ang title sang iya nga reklamo. Pero parehas lang gid Japon ang unod sang reklamo niya. Nga, ginahilabta namon ang kategorya. So, nangayo, naging kami bulig sa DILG. Area mo, nga para maano, naging sir nga diin kami ni mangayo sang bulig ni. So pagkadto na namon niya sir sa DILG, ang ginhambal sa amon sang DILG wala na kamo da mamahimo, malas nyo lang kay amo nang nakatubang ni sang balay. Okay ma'am. So bali ma'am, ano gini siya ma'am? Sino gini siya? Ang nasiling ni nga kaingod nyo? Si Lucilia Ledesma Vargas na ma'am ang ngalan. Ay, Ano sir, na iya nga trabaho ma'am? sa pagkabalo namon ano ni sa may baligyaan ni siya nga beauty product. Okay. Isa ka influensyado ang nga tao. Hindi ko man mahambal nga Nga among ginasabi? Wala kami kabalo nga kaiso ginaiya sa iya nga wala gi kami na iya may ginobra sa iya yes, sir. Ang problema namon kay mahimo-himo siya istorya, ireklamo niya kami sa barangay. Kaya once nakareklamo na kami sir sa barangay, ginapasaka na siya ang kaso kay hindi siya magpasettle mo. Okay. So bali ma'am, ano ning ginapasumo niya sa barangay? Klaroon ko lang, ano gid ang gakatabo gid daw nga mapasumo siya sa barangay sa inyo? Ano nga mga posible dabi nga magakatabo da? Okay kay sir, ang una-una ginada nga natabo. Natingala ko gulpe nga sa una okay kami. Nakibot lang ko one day nga wala na siya nanapa. Kadalabay ko sa dalan, ginabuyayaw ya ko. Actually sir, hindi lang niya ako ang ginabuyayaw ya. Halos tanan nga tao da sa amon nga street nabuyayawan niya na nga galabay. Ang security guards namon nabuyayawan niya na. Ang mga construction workers nga giobra sa amon subdivision since bago ang amon nga subdivision mo nabuyayawan niya na tanan sir. Napamatud-an na namon sa barangay. So ako ang una nga nagpatawag sa iya sa barangay namon. Kay gusto ko maklaro kung ano gid bala ang problema nga ginabuyayaw mo ko nga kadalakat ko kadalabay ko nga ginabuyayaw mo ko. So pag-abot sa barangay sir, ginparatangan niya ko nga gapanghaboy ko bato balay. So bali amo na mamangit unod sa sumo niya nga ginagira iya balay. Oo, hindi lang iya balay hasta mga balay sang kaingod ko kuno ginapanghampak ko bato. Tapos nang ginaguban ko gid siya ko niya sa sa bilog mo subdivision. Paano ko maguban ang tawo nga hindi ko kilala? Amo gina-sir mo, hindi ko siya kilala yan mo. Okay ma'am. So bali ma'am, for how many years amo da nga nagapuyo dira? 3 years. 3 years pala. So bali inyo ginaday ma'am property. Oo, among ginaday. So mga ano pila ka distansya pila ka metros ang distansya sa balay ni isang kay tubang balay lang gid sir. Tubang lang gid tabok lang gid gali. Ang amo ni nga tatlo nga balay tubang lang gid na siya yan amo ni. Bali ma'am maghimata ka mo ni. Oo, tupad balay gid kami ni tanan. So, tatlo kami ni, kapila na gid kami ni mga pabarangay niya, ya pabalik-balik, nga ang iya ebidensya, himo-himo lang gid ya. Nga ang unod lang gid sa sumot, amo lang gid pagpanggira sa balaya? Hindi, pagpanghilabot sa kabuhi ya. Ari di sir gin saysay na din namon, kay actually, naghimo kami letter, sir, sa barangay, kay amo ni ang ginhambal sa amon, sang DILG, kag sang vowse nga himo kamo letter nga gina-address nyo kay kay kapitan kay para kung magpasumon diri na si Lucilia sa amon may itubang kami sa iya. Ti sir, nakibot kami nga sang amo to nga adlaw nag-istorya kami pagkaaga ginrelisa na sa dayon sir nga ginbato ng iya reklamo sa amon. Ginlain lang niya ang title ya sir ya, pero parehas lang gid Japon ang unod ya. Ang reklamo ni sir sa ila
nagligad lang tong nga binulan natabo. So doon ma'am, di sa amo nga problema, gapang gubat man sa inyo. Okay, bumbuando pamatyagan ko ti problema gini kag mabulayan gini ang mga kaingod ko mag-amo niya nga sige-sige ni ang video nga gin pakita to sa Facebook amo nang ginambal niya nga nagapang flashlight kuno sa ila magabi. Oo, man siya bumbudan, no? May ebidensya sila bala. May Do kalain man ito kakapoy man ito diya kaya samtang katulog kami nagapang flashlight ya si imo yang balay. Kamo yan, no? Dito ka, ano man na bala pumuntahan, do ka kung saan di tingala ka bala. Nga mo sa oras, nga mo natin nga mga flashlight. Pero mayo pag ko makuhaan taman sang interview si si Lucilia. No. Para may balaan taman kung ano ya ang problema niya dira nga daw ka kwan gid daw ka daw ni gid masulbar ni. Yes, amo gani bumutan. Yes, amo gani bumutan no. So dapat para man si isa bala may bahin man no. Para kung ano mabayat mo matumod di lang anong rason no sang pang moniting masiling din nga pagpangperwisyo sang kaingo dira no. Bumutan at least wala gina ano man sila sa barangay, ting barangay may payag man diri sa aton no. Pero pamatian taman ang bumutan no. Ang bahin sa barangay kung ano gid man iblang ila diri. Sige, daw malang-alang kung sa oras Bumbo Andro, no? May ara kag interview sa barangay secretary. So nakalabot gyud magalito sa barangay ang ini nga mga concern. Yes, correct bumbudan. Sa kapila na ni kanin, okay ko sa lasukin ito sa barangay. Sige. Sa mga pagsumon bala bumbudan. So punan tani karon Bumbo France Andro Burgos kay ari na nga Bumbo News Center. Yes, Bombodano, para sa amo ng mga balita natin po sa Patrol News, Bombo France Andro Burgos, mas mabansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basa Radyo, Bombo! Salamat gid Bumbo France Andro Burgos. Ari na ang Bumbo News Center para sa ating Bumbo Network News. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Narito na ang Best Newscast sa 24th KBP Golden Dome Awards. Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ika-26 sa buwan ng Oktubre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Mga lugar na isinailalim sa lockdown sa National Capital Region, tumaas ng bahagya. Hindi na susunod na health protocol sa mga pampublikong sasakyan, ipinasisilit na sa DOTR ayon sa Malacanang. At 2 drug suspect arestado, 1 kilo ng illegal na droga na sa bato sa buy-bust operation dyan sa Pasay City habang may delivery rider. Arestado ng PNP at PDEA matapos mahulihan ng 3.4 na milyong halaga naman ng shabu sa bahagi ng Caloocan. Samantala, matinding pagbaha naranasan sa bayan ng Sogod, Cebu, 5 barangay apektado. At sa ating international news, ang Estados Unidos sumali na sa panawagan ng iba pang world leaders na palayain ang political leaders na isinailalim sa house arrest doon sa Sudan. Sa ating sports balita, ang Boston Celtics ay kinakailangan ng overtime bago na itala ikanawang panalo. Ang Chicago Bulls naman, 8 pa ring talo sa 4 na games. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Mula sa 73 bumalik sa 76 ang bilang ng mga lugar na isinailalim sa granular lockdown
sa National Capital Region. Yan ay base sa ulat ng Philippine National Police. Sa mga lugar na isinailalim sa lockdown ay matatagpuan ng 49 na mga barangay at ang granular lockdown naman ay ipinapatupad sa 46 na mga bahay, 19 na residential buildings at 7 subdivision villages. Nag-deploy naman ang PNP ng 275 personnel at 175 na force multipliers. Yan ay sa mga concerned areas. Magugunita mga kabombo na ang mga LGU ay may kapangyarihan na magpatupad at magpairal ng kanilang localized lockdown. Samantala, hindi nasusunod na health protocols sa mga pampublikong sasakyan abay ipinasisilip na sa DOTR ayon sa Malacanang. May report si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Dennis, eto matagal nang nirereklamo ito actually ni Bombo Elmar At sa ngayon, eto, may direktiba na ginawa si DOTR Secretary Arthur Tugade sa kanyang matauhan para tingnan ang siksikan at hindi nasusunod na health protocols sa mga pampublikong sakyan, lalo na yung mga bus at mga jeepney. Sinabi ni Secretary Harino, ang spokesperson ni Pangulong Duterte, pinakilos na ni Tugade ang IAC para hulihin ang mga tsuper na bigong makapagpatupad ng health protocol sa kanilang mga minamanehong sakyan. Ayon kay Roque, magkatuwang dito ang MMDA, LTO, LTFRB at Highway Patrol Group ng PNP. Una dito ay sinabi ng mga DOTR na nilang titignan ang pagpapataas ng seating capacity sa public transportation. Ito ay bilang tugon na umano sa lumalaking gastusin sa day-to-day o arawang operasyon ng mga operators ng mga pampublikong sasakyan. Samantala, sinabi pa ni Roque na sa kanyang pagkakalam ay iakit na din sa mahigit 50% ang mga public transportation na pumapasada sa kasalukuyan. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bigo pa rin ang Senate Blue Ribbon Committee na mahanap ang magkapatid na Mohit at Twinkle Dargani na pinaaresto mula noong nakaraang linggo pa. Si Twinkle mga kabombo ay presidente ng kumpanya habang si Mohit Dargani naman ang treasurer ng Parmali. Ayon sa lupon, patuloy na kumikilos ang Senate Sergeant at Arms para mahuli ang dalawa at maikulong sa kanilang pasilidad hanggat hindi nakikipagtulungan at maging sa National Bureau of Investigation nga ay nagpapasaklolo na ang Senado para mahanap o malocate ang magkapatid. Una nga rito, makailang ulit na tinanggihan ng dalawa na maisumiti sa Senado ang kinakailangan dokumento para sa Parmali at PSDBM deal. Una nang ikinulong ang director ng kumpanya na si Lincoln Ong matapos na i-contempt ng mga mambabatas. Abangan mamaya matinding pagbaha naranasan sa bayan ng Sugod, Cebu at 5 barangay apektado. Yan at iba pang mga balita susunod na. Have a light and refreshing day with a new Dunkin' Brewed Tea. Taste the full-bodied flavor of Dunkin' Black Tea and sip on the delicate flavor of Dunkin' Green Tea. Enjoy it hot or iced. Price starts at 55 pesos at select Dunkin' stores nationwide. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Bawa na tayo ng update mga kabombo dahil yung grupo ng mga drivers nagpasalamat sa 1 bilyong pisong ayuda na ibibigay sa mga ito galing sa gobyerno. Makibalita tayo kay Bombo Gerald Ulip. Labis ngang ikinatuwa Bombo Dennis, Bombo Jane ng grupo ng mga tsuper itong pagbibigay ng Interagency Development Budget Coordination Committee o itong DBCC sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ng 1 bilyon na cash grants para sa mga public utility vehicles or itong PUV drivers. Gayunman, ayon kay Obet Martin, itong Pasang Mazda President, ang 1 bilyon daw ay hindi sapat para sa mga drivers at mga operators. Base raw sa kanyang computation, kung hahati-hatiin itong 1 bilyon sa bilang ng mga drivers kasama na itong kanilang mga operators, ay papalo lamang sa 2,500 pesos ang matatanggap ng bawat isa.
Kalahati lamang ito sa hirit nilang 5,000 pesos na ayuda para sa mga tsupera ng PUV sa buong Kapuluan. Dahil ito, suportado naman ng grupo ang hakbang ng Department of Transportation sa hirit nila sa Interagency Task Force na dagdagan ang seating capacity sa mga PUVs mula 50% yan sa 100% para makabawi naman daw ang mga drivers sa kanilang kinikita sa araw-araw. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, ang House Committee on Energy suportado ang apila ng DOE na amyendahan ng Oil Deregulation Law. Dulot yan ang serye ng price hike sa langis sa mga nakalipas na linggo. May nakuwang impormasyon si Bombo Dave Vincent Pasi. Suportado ng House Committee on Energy ang rekomendasyon ng Department of Energy o DOE na amyendahan ang Republic Act No. 8479 o ang Oil Deregulation Law. Dulot na rin ang serye ng oil price hike. Pagtitiyak ito ng chairman ng komite na si Pampanga Congressman Mikey Arroyo matapos na sumulat si Energy Secretary Alfonso Cusi sa Kongreso para hilingin naman na aralin ang posibleng pag-amyenda sa Oil Deregulation Law. Bukod dito, iniling din ng kalihim ang unbundling sa halaga ng retail products upang matukoy ang totoong presyo at pass-on cost. Binalaan naman ni Arroyo ang mga oil companies na hindi maaaring gamitin na ang naturang batas upang samantalahin ang mga consumers. Ayon sa kongresista, panahon na upang buksan ang mga libro ng mga oil companies upang makita kung may pang-aabusong ginagawa ang mga ito sa publiko sa gitna ng health crisis. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Dunkin Donut. Balita pa tayo mga kabombo, 2 drug suspects arestado at 1 kilo nga ng illegal na droga yung nasabat dito sa mga ito. Ang nangyari ho yan dyan sa Pasay City at isa pa hong insidente ay milyon-milyon pa ring droga ang usapan dito dyan naman sa parte ng Caloocan. May pag-uulat si Bombo Annalise Soberano. Arestado ang 2 drug suspects sa ikinasang bypass operation na matauhan ng PIDEA Mimaropa kasama ang Oriental Mindoro, Marinduque at Romblon Police Office noong Lunes sa may Barangay 76 sa Mall of Asia sa Pasay City. Nasabat sa mga suspect ang 1 kilo ng hininalaang shabu na may market value na mahigit 6 million pesos. Nakilala ang mga narestong drug suspect na sina Jake Hernandez, 21 years old, at Loriben de Los Santos, 18 years old. Na-recover sa mga ito ang isang large heat sealed na transparent na plastic na naglalaman ng shabu. Nahaharap sa kasong illegal drugs ang 2. Samantala, arestado naman ang isang delivery driver sa bypass operation ng PNP at PIDEA sa Barangay 84, Caloocan City. Nakilala ang suspect na si Arturo de la Cruz, 38 years old. Nakumpiska sa kanyang posisyon ang nasa 500 grams na shabu na may market value na 3.4 million pesos. Dahil dito, inatasan ni PNP Chief General Guillermo Elazar ang PDEG na imbestigahan ang nasabing kaso para malaman ang operasyon ng suspect at kanila na ring inaalam kung sino ang supplier nito. Bomboan. Yes, Bombo Dennis. Wala bang kaugnayan itong mga ito dahil milyon ang usapan, no? Ano to, may mga grupo ba na pinanggagalingan yung droga niya? Grabe, bumabaha na naman pala ng droga dito sa Metro Manila, Bomboan. Tama ka, Bombo Dennis. Hindi lang dito sa NCR, maging sa Region 3, di ba, nung nakaraang linggo ay bilyong halaga din ng illegal drugs ang nasabat. So ito, Bombo Dennis, ay parang isang grupo ang tinitignan ng ating mga kapulisan at ng PIDEA dahil nga yung mga na-recover nilang mga illegal drugs ay nakasilid ito sa isang tipak. So basically ay may mga ugnayan dito yung mga Chinese, no? Kasi may mga napatay na mga Chinese drug suspect noong nakaraang linggo sa operasyon ng PNP at PIDEA din sa Region 3. Kaya nga ito naman ay mga nag-ooperate dito sa Metro Manila, pati dito nga sa bahagi ng Calabarzon sa Region 4A at sa Region 4B. Kaya nga magugunita mo, Bombo Dennis, o maalala mo na itong mga nag-operate, no, dito sa Maymoa sa Pasay City
ay yung mga PIDEA sa Mimaropa at Oriental Mindoro, Bombo Dennis. Ito kasi, Bombo Ann, sabi nila wala nang mga pumapasok na panibagong droga at wala na rin yung mga factory ng illegal drugs dito sa atin. So ano kayang mode of entry ng mga itong limpak-limpak na ipinagbabawal na gamot na naman na ito, Bombo Ann? Una nang sinabi ng mga otoridad, Bombo Dennis, ay backdoor, no? At ito yung mga maliliit na barko na kinakarga nitong mga illegal na droga. Kasi itong mga droga ay hindi na ito gawa dito sa ating bansa, kundi nanggagaling na ito sa ibang bansa, Bombo Dennis. So may mga lugar sila kung saan nila nire-repack itong mga droga. Gaya na lamang na dito sa may bahagi ng Region 3 dahil dyan, no, yung mga nakumpiskang bilyong halaga ng illegal drugs, Bombo Dennis. Baka po pwedeng dagdagan ng puwersa ng mga otoridad. Nakikinig naman sila siguro ngayon, Bombo Ann. Mas mainam para maagapan. Grabe ito, nakakabahala, Bombo Ann, dahil kung mapupunta na naman ito sa sa mga lugar, marami na naman ang magiging addict, Bombo Ann. Tama ka, Bombo Dennis. Kaya nga una nang sinabi nga ni PNP Chief na talagang puspusan yung kanilang kampanya laban sa illegal na droga kasama ang Philippine Drug Enforcement Agency. Sige, with that, maraming salamat, Bombo Anali. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, malawakang bakunahan para sa lahat kontra COVID-19 sa lungsod ng Caloocan bukas na. Alamin ang detalye sa report ni Marlene Padiernos. Nagsimula na ngayong araw, Oktubre 26, ang malawakang bakunahan kontra COVID-19 sa lungsod ng Caloocan kung saan ay pinapayagan din ang walk-in vaccination para sa mga may edad 18 taong gulang pataas. Bukas din sa mga residente mula sa mga karatig lungsod o lugar ang nasabing bakunahan. Ipinayuhan ang mga magpapabakuna na magdala ng kanilang mga valid IDs bago magtungo sa mga nakatalagang inoculation sites sa lungsod. Ayon sa ulat, sinabi na ng lokal na pamahalaan ng lungsod na nasa 75% na ng mga adult residents nito ang nakatanggap ng first dose laban sa COVID-19 habang 62% naman ang mga fully vaccinated na. Samantala, sinimula na din ang bakunahan para sa mga menor de edad 12 hanggang 17 taong gulang sa Caloocan City Medical Center o CCMC at Caloocan City North Medical Center or CCNMC. Kailangan lamang na may kasamang magulang o guardian at kumpletong requirements ang mga ito bago magtungo sa mga nasabing vaccination sites para makapagpabakuna. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 15 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Ang oras, inihatid sa inyo ng Dunkin Donut. Samantala, maaari nang simulan ang booster at additional shots ng bakuna kontra COVID-19 para sa mga health workers at mga senior citizens sa taong ito at para na rin sa mga eligible priority groups sa taong 2022. Ito ay makaraang inaprubahan na ng Department of Health ang rekomendasyon ng Health Technology Assessment Council o HTAC. Inirekomenda ng ahensya ng booster ay ibibigay sa health workers at senior citizen sa ika-4 na quarter ng taon. 6 na buwan matapos ang primary series o original na doses at brand ng bakuna na naiturok. May rekomendasyon din ang ahensya na ang gagamiting booster dose ay maaring iba sa original na brand ng bakuna na unang naiturok sa isang recipient. Samantala, ang additional booster shot naman ay inirekomenda ng HTAC na ibigay sa mga immunocompromised na individual na hindi bababa sa 18 araw matapos makumpleto ang primary series ng bakuna. Dapat din nakapareho ang brand na natanggap sa unang turok para maiwasan ang panganib sa kalusugan lalo na sa mga may comorbidity. Abangan pa mamaya mga kabombo ang ating update sa mga laro sa NBA. Sa dagdag pang balita, nagbabala ang Philippine Embassy sa Kuala Lumpur sa Malaysia. Doon ho sa mga kababayan nating Pinoy na mag-ingat laban sa passport appointment scam
Lalo na ho ito'y kumakalat ng mabilis dyan sa mga social networking sites. Sa inilabas na abiso ng embahada, pinapayuhan ng mga Pinoy na nakabase sa Malaysia na direktang kumuha ng kanilang passport appointment sa official online appointment system ng naturang tanggapan. Pinapayuhan din ng mga ito na huwag na tanggapin ang anumang alok ng mga passport agents o yung mga fixer para humaiwasan ng problema at karagdagan pang gastos. Nagpaalala naman ang embahada na may karagdagang passport appointment slots na bubuksan sila tuwing alas 8 ng umaga. Samantala, dako tayo mga kabombo doon sa Central Visayas. Nakapagtala ho ng pagbaha, no? May naranasang baha dyan sa Sugod. May 5 barangay pala itong apektado. Makibalita tayo sa Star FM Cebu. Apektado ang 5 barangay sa bayan ng Sugod, Cebu matapos ang matinding pagbaha na nararanasan dulot ng malakas na pag-ulan kahapon na umabot sa 3 hanggang 4 na oras. Kasama sa apektadong lugar ay ang Damulog, Bao, Poblasyon, Ibabaw. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Police Staff Sergeant Ivan Ray Dabidon ng Sugod Police Station, sinabi nitong agad namang nailikas ang aabot sa 120 na pamilya na kasalukuyan ngayong nanunuluyan sa evacuation center at ang iba'y sa gym. Sinabi pa ni Dabidon na wala namang matinding pinsala ang baha maliban na lang sa puno ng putik ang loob ng kabahayan matapos pinasok ng tubig baha. Sa kabutihang palad, wala naman umanong naitalang casualties. Umabot naman sa 230 na pamilya ang apektado sa nararanasang matinding pagbaha. Dolan sa 230 ka pamilya ang apektado. Pati lang sa dito, gigikan sa ato ang Sugod DRM mo. Kung wala tayo casualty sa mga insidente. Nagpaabot na rin ng tulong ang pamahalang lungsod sa mga apektadong individual. Mula rito sa himpilan ng 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News. Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Dumako naman tayo sa Camarines Sur, mahigit 6.8 million pesos na halaga ng shabu na samsam ng mga otoridad ang sospek nanlaban patay. May detalye ang Bombo Radio Naga. Tinatay ang aabot sa 6.8 million pesos na halaga ng shabu ang nasamsam ng mga otoridad mula sa isang drug personality sa Pili, Camarines Sur. Kinilala ang suspect na si Alvin Baldosa, 36 anyos, residente ng Agus Bato, sa nasabing lalawigan. Sa panayam ng Bombo Radyo Naga kay Police Lieutenant Colonel Ryan Atanasio, hepe ng Pili Municipal Police Station, sinabi nito na isang asset umano ang nag-report sa kanila hinggil sa illegal drug peddling activities ng suspect, kaya't agad nilang naikasa ang bypass operation. Anya, isang pulis ang umaktong pusher buyer at nagawang makabili sa suspect ng isang transparent plastic sachet ng pinaniniwala ang shabu sa halagang 300,000 pesos. Ngunit nang aarestuhin na sana si Baldosa ay bumunot ito ng baril at nagpaputok sa mga pulis. Dahil dito, gumanti umano ng putok ang mga otoridad na nagresulta sa pagkamatay ng suspect. Ayon kay Atanasio, matapos ang insidente, na-recover sa lugar ang isang caliber 45 Colt pistol, 4 na caliber 45 auto cartridge, isang magazine ng caliber 45 na baril, 3 auto-fired cartridge cases na kaparehas ng kalibre ng baril, isang pirasong fired cartridge case, gayon din ang 3 mga sachet ng shabu na may bigat na 1 kilo at nagkakahalaga ng 6,800,000 pesos at iba pa mga drug paraphernalia. Dagdag pa ni Atanasio, kilalang nagbebenta si Baldosa ng illegal na droga sa Rinconada area, gayon din sa ilang lugar pa sa nasabing lalawigan. Sa ngayon, nagpapatuloy ang sinasagawang investigasyon ng mga otoridad hinggil sa nasabing insidente. Nung about to arrest na natin yung suspect ay nakahalata kaagad siya na kausa para bumunot kaagad siya and pinutukan po yung mga operatives natin na in return pinutukan din ang personnel natin na naging kausa ng kanyang pagkatumba, and automatically nung matumba siya is tumawag naman po tayo ng ambulansya po para mabigyan siya ng medical attention. Gusto pa sana natin maisalba ang buhay ng suspect, but then unfortunately nung dumating yung medical personnel natin, yung MDRRA mo Pili, pre-announced as dead na siya. Ang tinig ni Police Lieutenant Colonel Ryan Atanasio para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radyo Naga. Bombo Joy Malaganyo nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radyo. Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, may nagpapatuloy na pag-identify at isinasagawa ring contact tracing sa new COVID case na B113.18 yan ho sa Bacolod City.
Alamin ho natin ang mga update hinggil dyan. May pag-ulat live ang Bombo Radio Bacolod. Patuloy ang contact tracing upang alamin ang karagdagang detalye sa pinakaunang kaso ng B11318 COVID-19 variant sa Pilipinas. Sa impormasyon na nakuha na ipinahayag sa Bombo Radio ni Bacolod Emergency Operations Center MANG, napag-alaman na isang OFW galing sa Middle East ang 34 anyos na residente ng lungsod ng Bacolod. Ayon Bombo Dennis sa EOC Executive Director, kaninang umaga lamang nakarating sa kanilang impormasyon patungkol sa pinakaunang variant at agad nitong ipinag-utos sa EOC Contact Tracing Team upang malaman ang kompletong detalye at mapag-alaman din kung sino-sino ang mga nakasalamuhan nito bukod sa kanyang pamilya. Sinabi ni Ang na sa inisyal na impormasyon nakabalik na sa Middle East, Bombo Dennis, ang nasabing OFW. Saad pa nito na dahil bago lamang ang variant na nakapasok sa Pilipinas, partikular dito sa lungsod ng Bacolod, humihingi pa sila ngayon ng guidelines from the Department of Health upang ito ay maging gabay nila sa paglaban sa panibagong variant na COVID-19 virus. Napag-alaman na base sa kumpirmasyon ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang 34 anyos na lalaki ang nakarating sa Pilipinas noong March 5, 2021. Ang kanyang sample ay nakolekta noong March 10 at nakarecover siya noong March 21. Ito ay may travel history sa United Arab Emirates at residente ng Bacolod City, Negros Occidental. Pakinggan natin, Bombo Dennis, ang tinig ni EOC Executive Director M. Ang. So pag-ulan na nasulod sa amon, pag-ulan yun just now, so we will be conducting just the same even if it's an old case. Pero anyway, this new variant is a variant for investigation, kamo lang, for monitoring. Dali. Mutation na siya sa beta kag delta. So wala pa man gani hinahambal, either it's a variant of concern or kung ano man na siya, but it's still for investigation and monitoring as of now. Pakinggan natin ang tinig ni EOC Executive Director M. Ang. Napag-alaman, Bombo Dennis, na ngayon lang, ngayong araw, 29 o 29 na lamang ang kaso ng COVID-19 cases namin dito sa lungsod ng Bacolod. How's that, Bombo Dennis? Okay, Bomboan, ang concern natin, pwede mo bang isalarawan para sa ating mga taga-subaybay kung anong pagkakaiba ng restrictions na ipinapairal dati at ngayong may natuklasan diyang bagong variant, Bomboan, anong sitwasyon ngayon? Yes. Actually, Bombo Dennis, wala pang pinagkaiba kasi sinabi kanina lang umaga na Executive Director M. Ang na wala pa talaga silang kumpletong detalye, no, na patungkol dito sa 34-year-old na OFW. Patuloy pa ang contact tracing, Bombo Dennis. So ngayon, parang masasabi natin na ganun pa rin. Kung meron kang negative RT-PCR test, or rather kung fully vaccinated ka, pwede ka na makapasok dito sa lungsod ng Bacolod na walang negative RT-PCR test. Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Bacolod para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Bombo International News. Ipinapanawagan ngayon ng mga world leaders na palayain ang mga political leaders na ngayon ay nasa ilalim ng house arrest sa hindi malalamang lokasyon. Sumali na ang Amerika sa panawagan ng United Kingdom, European Union, United Nations at African Union. Kabilang sa isinailalim sa house arrest ay sina Prime Minister Abdullah Hamdok, asawa nito, mga miyembro ng kanyang gabinete at ibang mga civilian leaders. Magugunitang pinuntahan ng military unit ang tahanan ng punong ministro noong Lunes ng umaga at sinubukang hikayatin na sumang-ayon
o sumali sa kudeta, ngunit tumanggi siya. Ang Sudan ay nasa isang maliit na kasunduan sa pagbabahagi ng kapangyarihan sa pagitan niyan ng mga pinuno ng sibilyan at militar mula nang mapatalsik ang matagal ng pinuno si Omar al-Bashir noong taong 2019. Si General Abdel Fattah Burhan na pinuno ng Power Sharing Agreement at ngayon ay namumuno na sa pinakabagong kudeta ay nagsabi ng pagkuha ay kailangan upang ituwid ang kurso ng revolusyon dahil yan sa pampulitikang labanan. Napag-alaman na nagsagawa ng protesta ang mga mamamayan doon matapos na kunin ng militar ang kapangyarihan sa gobyerno. Inaresto nila ang mga political leaders at idiniklara ang state of emergency. Nagbahay-bahay na rin ang mga sundalo sa capital ng Khartoum para arestuhin ang mga nag-oorganisa ng mga protesta. Samantala naman, patuloy na binabantayan ng World Health Organization ang Delta subvariant na AY412 na natuklasan ito sa United Kingdom. Ngunit sa isinagawang press briefing, nilinaw ni World Health Organization County Representative Dr. Rabindra Abhyasinghe na hindi pa may tuturing na variant of concern ang naturang Delta subvariant. Inimbisigahan ngayon ng kagawaran kung ano ang posibleng reaksyon dito ng COVID vaccine. Sa kabila nito ay patuloy ang sinasagawang pagsusuri ng mga health authorities sa Pilipinas sa presensya ng Delta subvariant sa ating bansa. Pinaalalahanan din ng World Health Organization ang publiko na mag-ingat at sumunod pa rin sa mga health protocol. Bombo Sports News. Kinailangan ng Boston Celtics ng overtime bago tuluyang maigupo ang Charlotte Hornets sa score na 140-129. Ito na ang ikalawang panalo ng Celtics habang ang Hornets naman ay una nilang talo. Nagpakitang gilas si Jason Tatum gamit ang season high na 41 big points na dinagdagan pa ni Jaylen Brown ng 30 points. Sa ibang games naman mga kabombo, nananatiling malinis ang record ng Chicago Bulls nang iposte ang ika-4 na sunod na panalo. Laban niyan sa Toronto Raptors sa score na 111-108. Nagsama ng puwersa sina DeMar DeRozan na nagbuhos ng 26 points laban sa kanyang dating team at si Zach LaVine na nagambag naman ng 22 points. Samantala, ang Brooklyn Nets ay muli na namang pinangunahan ng kanilang superstar na si Kevin Durant na may 25 points para itumba ang Washington Wizards sa score na 104-90. Hindi rin naman nagpahuli ang Miami Heat para ilampaso ang Orlando Magic sa score na 107-90. Nagpakawala si Jimmy Butler ng 36 points para sa ikalawang panalo ng Miami ngayong bagong NBA season. Bombo Entertainment News. Ang Filipino-American short film na No Dogs ang nag-uwi ng 3 parangal mula sa Chelsea Film Festival sa Amerika, kasabayan ng pagdiriwang ng Filipino-American History Month. May reporting Star FM Baguio. Nag-uwi ng 3 parangal ang Filipino-American short film na No Dogs mula sa Chelsea Film Festival sa Estados Unidos kasabay ng pagdiriwang ng Filipino-American History Month. Iginawad nga sa pelikulang pinagbibidahan ng Phil-Am actress na si Georgina Tolentino ang Petit Prix Award for Best Short Film, Audience Award at ang Best Supporting Actor para kay Ian Coleman. Sa naging exclusive interview ng Star FM Baguio sa Filipino-American director na si Randall Camrad, sinabi nitong goal niya ang makatulong sa pag-usbong ng mga likhang Pinoy lalo sa Amerika. The sort of bigger hope for anyone, any artist or filmmaker of color is to gain better exposure for their culture, to further normalize Filipino film and Filipino-American storytelling, to bring more of my own and my culture's voice into the cinema. Filipino-American filmmakers sort of want to be able to exist as well in that sort of space. It takes a lifetime of work and a lifetime of creating films. That's the hope for any artist. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio sa Filipino-American filmmaker na si Randall Camrad. Samantala, ngayong buwan lang rin ay naging selection ang short film sa Los Angeles Asian Pacific Film Festival at sa Twin Cities Film Fest. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo.
Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At yan ang Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bas Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Pa Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Pa Radio Bombo! Pabalik mga kabayanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bomboanay sa Udto. 36 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 12. Magulan nyo naman yan ang Bombo News Center sa pagdulong sa pila ka mga dalagko nga mga balita pagi sa aton nga Bombo Network News. Sa aton nga pagpanumbalik, dugangan natin talakay ang pila pa ka mga importante, mga nagabaga nga mga isyu kag topiko. Dire lang sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan Bomboanay sa Udto. Magabalik kita banwa pagkaligad gilaman sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Ang pagbinuligay sa tionsang pandemya, tuman ka importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo
makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalapta bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot, tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso kidman nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and a day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha. Pabalik mga kabayanan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbo Hanay Soto 46 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. At least na magkuha sa nga dugang pang reports kika sa ato ng mga field reporters sa liwat sa aton nga promo nga 1 to panalo year 20 mga kabayanan additional nga mga proof of purchase no mga produkto nga amo ang sponsor sa sini nga promo. Ginalakipan ni mga kabayanan sa Alfonso Brandy no Alfonso Brandy mga kabayanan nga sa diin isa ka bottle cap sang bisan na ano lang nga size sang light platinum zero kag sole o konsulera ang ma-qualify nini para sa isa ka entry. Samtang yariman ang Alflority Pawn Shop and Jewelry no diri sa Western Visayas, your diamond and the pearl house nga sa din banwa ang iya sining kung kamo magpamalaklon sa Alflority Pawn Shop and Jewelry
ang balor 100 pesos nga purchase sang mga alahas o kon inyo ginprinda nga mga alahas, tagaan kamo sang isa ka coupon. Nga inang isa ka coupon maka-qualify na siya para sa isa ka entry. So kung damo ang inyo nga ginpamakal, dako ang kantidad, subo man inyo ginprinda, damo man ang inyong mabaton nga coupon, kag madamo ang inyo mapasakop sa aton nga promo. Kag subo man may-ari kita sang Panyawan, no? Skid Panyawan, basta Panyawan manunggal. Ano ang proof of purchase sang Panyawan? Ang proof of purchase sa city, isa ka empty blister pad o kung badig sang Panyawan luyang dilaw plus mangustin plus makabuhay food supplement capsule o kung Panyawan banaba or garlic no? Plus makabuhay food supplement capsule, mag-qualify ini para sa isa ka entry. So nasiling ko na tanwa, nagsugod na ang aton nga Want to Panalo promo part 20 para sa pinakamasadya nga pamaskwa sa masulod nga Bombo Milyonaryo sa mismo adlaw sang Paskwa. Magkapatigaw kita sa aton nga grand draw. Diri naman may baluan kung sino ang magkakuha sa 1 ka milyon ka pesos nga cash prize. 11 minutos na nabilin kapag dagat kita sa tagnang galauna. Diri sa aton na pagpangalagad sa panatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. By the way, mga kabiyan natong gitalakay naton kagina, aton nagpadulong diri nagreklamo batok si Siling Kaingon. Akon may ara giman niya sang akon nagakadapat magpasaka kaso, pasaka sang kaso, no? Mo man nang pinaka-importante nang imuon kag ipaagi sa barangay kag ang DILG gali nag-advise naman sila nga maghimo sang complaint, no? Kag ipaagi sa barangay para masitol ang iniiyang problema. Kabudlay ko magpangabuhi kasi sa lugar nga wala kamo nagahirupay. Dapat sa inyo na maghirupay kamo kaya pinakauna nga magkatabang sa aton sa tiyon sang emerensya ang aton malangya neighbor. Kung sa Biblia pagani nakasiling nga palanggaon ta kuno aton kaingod, love your neighbor as you love yourself. Kuno mo palanggaon mong at imo nga kaingod, maghirupay kita, magpinalangganay. Kaya kita malang magbuligay sa tion sang ital-ital. 10 minutos na biling kabagadagat kita stag na ngalauna. This time, kung ano ito na report ni Bumbo Dennis Rubica, ini may kantanan sa booster shot, no? Nga sa diin, nagahulat na lang ang sang go signal ang probinsya sa Negros Occidental gikan sa Department of Health para nga para matigayo na ang booster shot para sa mga medical frontliners diriya sa probinsya sa Negros Occidental. Yari ang report, Bumbo Dennis Rubica, please come in. Bombo Daniel, amo ni karon ang padangat impormasyon ni Governor Yubong Lacson nga ang green light na lamang kung go signal ang ginulat karon from the Department of Health nga magpatigita sang booster shots sa aton sa mga medical frontliners Bombo Dana kay nabaluan international level ginako na ginahitso na karon nga pastor ng DOH ang mga pagsundan kung paano magpatigayon sa booster shots Bombo Dana kay isa diri sa gamiton posible Pfizer or Astra nga vaccine na bibudan kaya pumiro ang mga balita especially kung Sinovac kuno yang vaccine no dapat kin magpa-booster ka no prote daway pa niya decisionan gid no kay ang ginauna subong amo ning sinato ng mga medical frontliners naton no nga mo ng first nga sektor sa aton nga susyudad nga magabaton no sa nga booster shots Bombo Dana. So there's Negros, wala naman kabadamo kita diri sa mga medical frontliners, no? May madamo kita mga medical frontliners nga sang damlag pati nagkalaha tapikan man sa COVID vaccine, no? Bumuda so it needs nila sing kinatawag booster shot, no? So sa part sa probinsya wala man niya problema, no? Kay anytime ko maghatag liya sa go signal ng aton sining Department of Health, no, pwede gid
patigayo na sang booster shots sa aton diri nga mga medical frontline sa Bugos Negros Occidental. No? Sunod pa kay Governor Lacson, nga tikon mag-conduct kay makita sang booster shots with go signal sa Department of Health. Dapat padalaan na idugangan naman nila sang ng vaccine. Nagkakadapat gid Bombo Dinis nga ma-booster shot ni mga frontliners kay ini mga frontliners na mo gining pinakauna nga ginbakunahan sa nagligad tong bakuna nga Sinovac. Yes, early this year. Oo. Bomboda. Although nga way pa man ni mapamatud-an kay kutsu-kutsu malang ni pero damo gid nagasiling nga daw sa kutob sa nabakunahan ra sang Sinovac do lagi sa may ginbatyag bilang makasiling ka nga do may nagsulod gid nga bakuna sa imulawas kay definitely usually kung may ara sang bakuna nga nagsulod sa imulawas nagabatyag na dayon mo nagapranginit ka nga daw hilanaton ka may reaksyon ade ang hambal nga daan niya sang ulo istorya no way man tiya nagasiling nga ginapatihan tani ulo istorya nga kuno ang unang ipadala di sa China nga bakuna nga Sinovac o distilled water lang kuno. Kung ang mayor pag ito sa Northern Negros tong una lang nagbaton sang vaccine bumudan na ingati do way mo batyag tong iba si piki itong vaccine. Nagambal man siya gali? Oo, si Mayor Bibuyap. Oo, atong ginpa-explicar siya nga nag-una siya pa tublok. Correct. Kaya way patuyag ko signal. Subong do may nulsol pa siya nag-una magkutuyaman. Way kaya magulat sa ibang bakuna. Ang istorya abi nga nagalagaw amo ni. Way kuya way tayo ginapahog ang una-una naka-receive sa mga Sinovac. Ang istorya nagagawa nga ang Sinovac kuno nga ginpadala sa ibang nga pungsod o kituya kay bakuna gidto. Ang Sinovac yang ginpadala sa Pilipinas distilled water lang. Kaya mo na gani ang istorya. Istorya lang man na. Istorya lang man na. Damo manubudan na first nga vaccine nga abot sa province sa national government is Sinovac. Nadamo sa mga public officials naton gani nga nag-take sang first shot Sinovac man, di ba? Si Governor Lacson Sinovac man na bumudan sila man ang first group of individual sa Negros nga pailalon sa ceremonial vaccination. Bumudan na tingnan mo man nag-take sila sa national government level na to damo man sa mga public official nga nag-Sinovac. Bumudan yel no pagaling kay ti kasawa dito magalikawan istorya ang mamuna no puti galing kay ti based man sa technical study medical study at daw naglalagi mag booster shots na para sa aton nga mga medical frontline. Pero hindi na bumudan specify nga siling ka kumo Sinovac kay booster kira no. Kadamo mo niya sa mga medical frontliners naton nga lain man niya nga vaccine ang nabaton. Pero magsiling kita yang booster shots sa mga medical frontliners aton tanan na hindi lang ay nakabaton sang Sinovac nga vaccine. Tanan nga mga medical frontliners naton dapat i-booster gid sila. Bumudan mo ng ang hindi bla specific nga kung Sinovac imo ikaw lang booster sa medical frontliners ka no tanan niya bumudan why ni pili ko na naman yung vaccine ng imo no kung qualified ka ng booster shots especially medical frontliner ka ma-undergo ka gid sini so sunod kay Governor Lacson nga ti okay gid why problema mag-green light sa DOH pwede kita diya makapang booster shot sa ato sa medical workers there is a Negros Rental. Kiti another vaccine ang gamiton kung masamadam nagpati ang baka DOH posible gamiton na Astra or Pfizer. Bombo no? Damo naman tali mga vaccine ang labot sa probinsya. Ang first to ganito nga sobra 200,000 doses ng Pfizer sa 2 ka semana doon urot-urot ito. Gamit bombo dahil probably guro kay sa national level ang plano bumudan based sa impormasyon naton nga probably ba si ends ang sininga tuig last month or probably first quarter masang 2022 basta dahil ta patigayon na sang kwansing booster shots bumudan no kay unagi man permi ang National Capital Region mo
the rest na sa mga probinsya na oriyon diri sa aton siniya nga pungsod Pilipinas na makutati kung saan maghatag o signal ang aton sini nga DOH na amo na lang na ang ginahulat na sa aton siniya nga probinsya Bombo Daniel. Sa pamated ang pagpayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. Yeah, no, as long as they're given, the province is already given the green light to give booster shots, especially for our frontliners. Of course, we will follow. You must remember, if you notice, they always prioritize National Capital Region. No? But yes, there are plans to do that, and the moment they give us the green light, then we will do that. I hope it will be supported also by more vaccines. How about minors? Again, we're just waiting. No, we just have to wait. Although it's being talked about already, we just have to wait for the green light that we can do it already in our province. Bumudan mo to ang pagpag ni Gov Lacson. Ulaton ta lang Pag may go signal na wagid problema na booster kita. Green light na lang ginahulat Yes, go signal naman lang to ginahulat. Wain man yung problema. Bombo Daniel na. Bumudan to nga ang report ba ito kahapon ng Capitol Cup, no? Radang payag ni Atty. Diaz, no? Kaya sa subong, bumudan yung may ara ng 15, no? Kaya mga salakyan nga available na, nga pwede na magamit sa ato siling provincial government as part ng program nga tawag nga Capitol Cup, no? Ini mga salakyan, bumudan yan, mga salakyan nga na-assign, no? Sa naituhay nga mga departamento sa ato siling provincial government. Iban nga bumudan mga pick-up sina dire, muna bilang previous nga mga salakyan nga nahatag man sa aton nga mga board member ngati pwede magamit. No? Kaya sa dalom sang program sang Capitol Cup, ang isa ka departamento or isa ka empleyado sang probinsya naton for official function, for official use, pwede sila magkagamit, maka-avail sa anuman nga sakyan, no? Kung pwede pick up, kung magamit sila bus, pwede makagamit, kung magamit sila auto, mayara man ng probinsya, no? Kaya so nagpa-report ako, may 5 na mga salakyan nga na-recover ko na-restore sa atong probinsya. So part na ini sa 11 ka mga salakyan nga pwede na karon ma-avail sa aton sining mga nangaituhay nga departamento sa aton nga provincial government. Ang imo na nila, makadto na sila sa Capitol Cup apps, Bombodan, das sila mapa-rehistro, das sila ma-apply, i-avail nila kung anong salakyan ang pwede gamiton sa departamento. Ang imo na nila, Bombodan, no? Iway niya bayad, no? Ang imulan lang pagbalik sa salakyan, pagkuha na sa salakyan full tank, pagbalik nila full tank man. Porsyenta ginambal ni, hindi niya personal use official use, no? Para sa mga departamento sang aton siling probinsya. Pero mga maayo pa man nga salakyan, hindi man siling nga basi pag-abutusanan, malumpiga siya? Hindi na-restore na ni, na rekondisyon na. Kumudan, no? Kuan siya na so balik 15 tanan kabilog to? Kun siya na roadworks na ni iyang masakyan. Gusto mo auto, para manda. At sa departamento may bisita nagabot, may katuan, may field works, no? Kung gusto mo ma-avail ka mo yasing dako-dakong sakyan kay way ka mo salakyan mo sina, pwede lang mo ka-inquire dira ang mga departamento, kula mo na. So kuan bala mo na gawa sinusunod sa kay Provincial Minister Atty. Franco Diaz nga wala sang monopoliya nga departamentong kaya kung naman salakyan mo taga Department of Amulan na pwede kagamit. Hindi pwede. Kung available man lang siya, kaya kailan sa piyaka per departamento ang amo ng salakyan pwede gid magamit pumudan. So ato mayo kag isa pa may na kay damo man nga departamento ang kung isa ginakulang man sa salakyan. Correct. At least may magagamit anytime. Kasi pag mabumudan, no? Kay subong ganito mo nang balko sang liga to report ang ginamat-amat naman ni check pariwat sa GSO naton dire ini mga salakyan lang ginapang-assign sa aton nga mga departamento nga ibante ara sa shop
Way lang mapakayo, way lang mapurso abing pag-repair, pati kan kayuhon kondisyon piya bumudan, mga mayo pangasulakyan. So umamay ko isa sa mga proseso sa aton nga provincial government, kaya ginapang locate ini, i-restore ini, i-recondition ini para magamit na sa aton nga provincial government ini mga vehicle. Kaya damo sa salakyan ng probinsya bumudan, no? Sa nagliga administrasyon, damo sa mga purchase mo nga salakyan aton nga provincial government, lagi pa nagtagman sa mga narito nga ibang departamento. So hindi na pang kay biara man ibang to bumudan nga nagkala may mga trouble labi, nagindala sa shop nga napabayaan na, until now wala gid makayo, no? So mo na ginapangita ni kagina-restore ina-pa-kondisyon para magamit na sa aton nga provincial government, particularmente sining capital cab program karon sa provincial government Bombo Daniel. So mamati ata ang pagpayag ni provincial administrator Attorney Fernando Diaz sa bahan sining capital cab program Bombo Daniel. Ang ato nga capital cab, which is in principle though grab and rent a car siya kung padulong ka, may driver na yan sa salakyan, isa ka transaction, idulong ka, ibilin ka na, and then later on sugaton ka, pwede man. Or if you want it for a day, request ka, whether self-drive or with driver, pwede man. And then, at the end of the day, ibalik mo gid, check up mo nato ng aton nga salakyan, kung tinlo, kung wala gas-gas, properly taken care of. Ulit. Pero kung may diferensya, ang naghulam may responsibility. Kaya na capital cab nga applications. We have already shown it to them. Ang gasolina, sila, paghulam nila full tank. Pagbalik nila, full tank pa nila using their department's budget. So, ako na ang atong principles sa mga official use, pag-approve sila, dala na lang imo travel order dala, no? No, not for personal use, but it's not necessarily applicable to 8 to 5. Kaya kabuluta may mga arakita ng mga medtech, nurses na nagagwa sa kagabihon or sa kaagahon, they can also get a ride through this, no? Hindi, lambot na ta sa 15 sa mo. Oo, 15 na ta. So, and the thing is, wala sa may nag-monopolize, everybody uses it. Tanang kami nag-share sa sininga 15 ka mga salakyan. Si Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz. So probably madugangan pa rin, no? Kung may mga ma-recover pag ma-restore nga mga salakyan. Kaya kadamo man mga salakyan nga ka-probinsya nga daw nagalumpiga man lang sa mga shop nga mga mayo pang itsura. Oo, gamay lang repair. Siguro kay Snigan ni iba ni the one na pabayaan na bala. Why na ma-purso pang mga pagpakayo. So, amo na ginalocate, no? Ginapangita, 51st 5 na degree na kita na ni, na restore na, nga muna part sa 11, ako 15 ka masalakyan, nga under na sa Capital Cab program. Nawanang isa na sige payag na Attorney Diaz. No? So, probability mas madugangan pa ni, sa kung may mga madugang nga mga salakyan nga malocate, na makita, mapakayo, so mas mayo kung damo no, sa salakyan nga pwede magamit at mga nanuwaitang departamento sa provincial government. So, pwede na klaro na, not for personal use, no? Official use lang niya. Pumudan kung ikaw mag-avail, no? Sining salakyan, sining kaspesyalmente kung may mga programa, may mga field works, may mga bisita sa departamento, so pwede gid sila ka-avail sining capital cab program sa aton sila nga provincial government Bombo Daniel. Mga balita gikan sa Kapitulo Provincial, ini si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Dennis Rubica. Report gikan sa Provincial Capitol, nagdulong si oras 8 minutos ang nakaligid sa tayong nga launa. Sa
Sa ato nga panumbalik ko nato ng report ni Bumbuan Sindol Surilla ini may kantanan sa contact tracing karon sa syudad sa Bacolod sa sining mga close contact sa isa ka Bacolod nun nga nakapauli alin sa luwas ng pungsod nga sa resulta sa iya sining test nagapakita nga may arini siya sa panibagong variant sa COVID-19. Pinatanan naton pagkatalakayon sa aton na panumbalik. Kindly standby. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, baka pasalamat ka baka dayaw sa Dios, baka makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo, alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physical. Pabalik mga kabinan sa ato na pagpangalaga diri sa platuntunan Bumbuhan ay sa 12 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa sa mga nagapabaylog di bilasang radyo. No, klaro man ang ginahambal naton diri. No, kay parang hindi na kamo magkatuli kag maluya man ang hindi mabayluhan ang radyo. Ang radyo nga ginabayluhan namon, ang mga radyo nga arad asubong sa inyong posisyon, ang radyo nga ginhatag sang iban nga mga istasyon. Ini nga mga radyo banwa nga ginahatag sa iban nga mga istasyon, naka-fix ini sa isa lang kadayal sa ilang istasyon. So, kung may ara ka mo sang sinang klase sa radyo, dalon nyo diri kay bayluhan namon. Pero na mga radyo nga guba, nga ipa-repair nyo sa amon, why na hindi niya mo ang promo? Ang promo,
ang radyo nga nagikan sa iban nga mga istasyon, kung may ara ka muda, AM station, idal adyo dire kay amo nang kambyuhan. Kay kada mo nagakaladtong ang ilang mga radyong madaan, pakambyuhan, tido halata gid nga ambot lang. Ina lang halata gid nga daw basta lang makapakambyo lang sa radyo, no? So hindi na kaya maluya lang kamo nga magkadto diri nga magpakambyo sang radyo nga hindi na yamong amon nga ang aton nga promo diri. Ang promo, ang mechanics is kung may ara kamo sang mga radyo dira nga naghalin sa ibang istasyonan, AM station nga hindi nyo madayal sa ibang istasyon kay na fix ina siya nalansang sa isang istasyon dahil adiri kay kambyuhan namon. Sang brand new nga radyo nga pwede mo yung liso-liso kung di mang istasyon gusto mo pamatian, may ara pa kamo cash nga 1,000. Okay, this time kung nato ang report ibumbuan, igo magpalak ang isunod sa Bacolod, nakabalik niya ang atong taga Bacolod nga nagpositibo sang panibago nga variant sang COVID-19. Di kaya atrasado man magluwa ang result mo, atrasado man ang pagkuanaton, atrasado man ang pagbalik naton sa normal. Kay tungod nga gin testingan subong, gin laboratory subong, dason bulan pa mag-abot ang result. Na daw amo na kada kalawig, katasado. Yari ang report bumbuan. Please come in. Budan, ongoing subong ang contact tracing. Ang contact tracing sining 34 anyos nga lalaki, OFW, halin iya bombodan sa United Arab Emirates, UAE, no? And nakasulod sa Pilipinas na damlag lang o gin-announce niya sa Department of Health nga mo naman ni siya ang pinakauna nga variant bombodan. Lain naman ni siya, lain siya sa Delta, lain sa Theta, ining B11318. Wala pa ningala ng variant ni bombodan. Hindi na B1 kag B2? Oo, lain naman ni siya. So, hindi na B1 B2, no? Hindi siya, klaro, hindi siya B1 dito. Basta B1, 1318. So, bago naman yung variant, kamo rin ginambaga pangatake ito sa Mauritius, nakasunod sa aton. So, unfortunately, taga Bacolod sa gali. Pero, sang gin-check natin kayo na sa kay Executive Director M. Ang, kung kamusta na ni siya, ato na to siya, nakabalik na sa abroad. So, nagbalik na sa Mauritius? Hindi, nakabalik siya sa Middle East. Kaya halin okay. Sa Middle East, bombodan. Oo, okay. Ang variant nga natin, doon mo nang napakatake ito sa Mauritius, doon mo na siya. Pero, natanaw pa ni subong how come? Ano siya, nagpositibo sila nga variant. And, amo na, ang information ng gidya subong, kay since kaina lang isang aga, mga 9 a.m. nakalabot sa Emergency Operation Center, yung gina-announce ni earlier sa Department of Health, bombodan, tigin pa-locate pa nila kung taga din dito sa atin sa Bacolod. Pero kung tarawon ng bombodan, sa history balag, yung research natin, nakasunod siya din sa atin sa Bacolod, March 5. Hindi ka dugay na, March pagaliya? Oo. Tingko ta nagpulok-pulok niya, Oktubre na, kay Oktubre man tayo nakibalo? Oktubre na nakibalo. March 5. Naman ang ginasiling niya nga, nun mo pang kumpay kung patay ng kabayo. Oo. Nagpositla, ginkuhan siya sa swab sample, bombodan, March 10, at the same time. positibo, and then, amo na ang bago nga variant, and then March 21, actually nag-ayo na siya. That is why, sa number kayo na ni Executive Director M. Ang, na nakabalik na to siya ganun sa information namon, pero gina-check pa to ni Dr. Rosalie Dio Campos ng contact tracing team, kung din niya, family niya, sino nakasalamuha niya. Pero kung tanawan ng bombodan, kung March pa, kaya mo na, April, May, June, July, August, September, October, 7 months na, no? That's why nga, nakabalik na siya gani sa Middle East, kay OFW siya. Anyway, amo man gid na ya, basta ang Genome Center, magpagwa bombodan, dugay na nang kapanalasang variant, bago pa lang na sila makapagwa. Amo na, amo na ang reklamo man gid ever since na atamaan sa delay. But, dapat hindi lang pagwa sa mga resulta sa mga panibagong nga variant kay useless na nagyapon. Igo na ito na ibaluan niya.
dugan niya nga nag-ayo ang pasyente kag ang paglapton sini dugan niya na tabo. Kag inalatnan nagkalaayo naman ang ginlatnan sa latnan na ayo naman gani bumbuan. O yung sakto na bombodan. But since natin siyempre may mo nakakaso, ang Barca Executive Director, no, ang pinakalan nila may baluan kapag kayo sila guidelines subong sa DOH. Ano naman niya ang karakteristik niya sinikot, di ba may baluan kanya Delta, Theta, ano pa lang ang mga variant na inaamo na baluan natin. So ano naman niya siya, makahalangawa naman niya siya, or nanong pagkahinta mo nanong plastada bombodan. So amo na ang ginatukit sa ang EOC pa. Pero paano na ibaluan abing buti ganun ang kada nga nag-positibo gina-check pag subong kung ano nga variant ini? Oo, pag once ko din kuan ka swab bombodan, pag kuan na sa imo, di ba lang gina-analyze na nila kung mag-positive ka, nag-positive, tiniyara na sila yung nga dula inihaw, may bago nga variant, so dira na sila roll out, bago na siya nga variant, amo na siya ang ginahimo dito. Kung kuhaan ka sang swab sample, abi bombodan, no? I-swab test ka, no? So, and then, may baluan, may bago nga variant. Gali, nga nag-exist base sa imong swab sample, no? Amo na siya. And, gina-check yan, ginapacheck na sa Philippine Genome Center, and amo na galing, unfortunately, ang Philippine Genome Center, hindi siya bala on time, pila nga kabulan nga delay pa siya nga magpagwa ang resulta, no? Anyway, since naroon na dira, no, siyempre, investigaron na sa EOC, sa contact tracing team, kaya actually, bombodan ang kaso natin sa COVID. Subong adlaw, yan to 11 naman nang gani, no. In fairness, nagbalik na naman kita sa 2 digit for the entire week. Oo, so meaning nubo na aton kaso. Kaya mo rin ginapangamuyuan, nakabay pa nga, magsige-sige naman lang nanganubo lang aton kaso, no. Pwede naman ang ganiguro na yung masiling tayo nga, hindi natin mag-kwan. Hindi kita mag-swab test kung hindi man nisisidad. That is why gani nga, di ba subong, matamat na naman galusin kung fully vaccinated ka man ang bombodan, hindi mo na kailangan i-swab ka kung magsulod ka diri sa Bacolod, no? Or sa ibang nga lugar, basta fully vaccinated ka. So muna, that's why nga hambal na sa EOC, dire-intensify nilang kampanya sa vaccination. Subong gani bombodan, ga house to house, gibiyag na tuk-tuk pagod sa imo ganaan nga kung vaccine ka na or wala pa, dali kay vaccine ka. So wala naman na problema subong supply bombodan sa bakuna. Ang problema naman lang subong may mga kauturan kita nga hindi pa gid magpabakuna. So mo nang problem, no? So pero ni dalawang tas sobra na naman mga lapit naman sa 60% kita nga nabakuna. Ang mga na-vaccinate dala bombodan diri sa aton sa may siyudad sa Bacolod, no? So Bombo Daniel, sa nga pagpahayag, pamatiyan naton si Emergency Operations Center Executive Director Ang. Yes, oo. Pero ang pasyente na nakabalik na gani sa abroad, OFW na siya eh. I forgot kung Kuwait or ano na siya nga lugar. Kuwait or Qatar. Nalipat ako somewhere in the Middle East. Okay. So meaning, dugay na niya gali ng nag-ano. Nasaan open niya siya nakasunod sa aton? Nakabalik na siya. Sa pag-ulan na nasulod sa amin, we are still conducting, ulan just now, but before lang gid sini. Nag-discuss kami sa so we will be conducting just the same, even if it's an old case. Pero anyway, this new variant is a variant for investigation, for monitoring. Variant for monitoring. Siya. Variant. It's a mutation na siya sa Beta kag Delta. So anong pagtanaw niyo diri ang gauge ng council do pareho sa Delta nga do basic that's the same question I asked, no? Ginawan ko anong characteristics niya, how difficult is it, but it's still in the stage gani gina-monitor niya siya. I'm sure studies are not yet complete, so wala ko man gani ginahambal nga either it's a variant of concern or it's kung ano man na siya, but it's still for investigation and monitoring as of now, mga status ng isang bagong mutation. But we were informed it's a mutation of the B and the Beta and the Delta variant. Oo, kasi ang since taga Bacolod na siya, so we gin-investigate na namon dayon, gin-monitor, nakabalik na siya sa abroad kung sabihin na siya nasan. I forgot lang bumbuan, no, kung kung diin na siya nga lugar, basta somewhere in the Middle East. Okay. Tapos
Tapos, saan siya But we will get the complete report. Sigin pasa pa lang naman kay Dr. Rosalie Kaina. Sila na makonduct ng mga interviews, mga monitoring sila. Sila ang conduct sila sa mga tracing. So, sa inyo... So, most probably sa guwa ginaya na galing. Okay. Counselor, sa inyo sa EOC, bali, aside sa pag-monitor, pag-interview sini, anong mga preparation or inihimo na pagdari sa pagdapan niya sa report? Ang isa is contact tracing. Amo gina ang una, tangimuon man lang na amo nang maubra sa get kay we will know kung di na siya naghalin, di siya nag-infect. Sino ang who have come in contact with her na pwede nga mapasahan niya sang virus if ever man did, no? So, ginatanaw na natin ang time frame, ang period of infectiousness na iya nga COVID. And then, of course, dira kita dayon mahimo sa mga measures naman preventive para hindi na mag-spread, ma-contain natin ang paglapta ng virus sa ina mismo na variant. And then we will get guidance from the DOH kung ano ni siya na klase, what are the symptoms to watch out for, ano yung mga effects niya, what are the among dangers, ano ni siya ka-infectious, anong dapat timon. Usually, ako nang ginahatag. Pagpadala si DOH sa list sa atin, usually may dala naman na sila ng mga recommendations o anong dapat timon. Okay. Pero subong niya, Counselor, ang aton kaso no, daw nagbubugid man. I mean, tikapon, we only have 29 and that's the lowest so far. Oo. Alik kita sa 29. Hopefully, magsige-sige na ni Kate. I think this is the 1 week na nga nubo eh. It's 6th day. 6th day, pero may gap na isa, but the day prior, pagit na, so bali in total, the mga 7 days, so nga nubo, pero may in between, sa second day, may nagsaka siya sa one or something, but it's safe to say, yung nag-average kita below, 2 digits ang average natin for more than a week na. So it's promising, but hindi kagapon magkampante. And I think this is the result ng aton nga rigid na kampanya for vaccination. Kag gina-isa-isa ta na, ginapurok-purok ka na, nag-house to house kita. So gadugang ang aton vaccination. Our condition is becoming better man when it comes to the spread. Bumbuan? So, Bombo Daniel, si EOC Executive Director M. Ang, so we'll see kung paano na. Adun man kumag, nga variant, siya daw, way naman sang dapat kabalakan. Siguro, kadamo naman isang variant ka nagatulahaw, may mga Delta variant, may Beta, may ano pa to, mga variante, amo man yapon ang epekto niya, is either nga asymptomatica or symptomatica. Sa atong Delta variant to, tiyan mo man to yapon sa kauna-una nga ang original gid nga COVID-19 ang virus amo lamang yapon, di ba? Gani. Importante amo ning ginambal na nasa EOC nga vaccinated. Kung galing kay daw ka exage man abi sa DOH kay daw pamatyagan mo daw na badang sa pagpahayag pa lang nila daw makulbaan ka na dayon kay hindi kay mapatay sa virus, mapatay ka sa nervyos? Oo. Kaya actually, dugay naman na bombodan, galing bago lang managwa gali sa ila, no? Amo na siya. Anyway, tanawon ta ni kung paano ni bombodan, no? Ang kundiin ginaya diri sa Bacolod, kasi paano ang ginahimo nga contact tracing nila kagano nung himuon sang syudad na nung sining bagong variant, kaya nagtuhaw. Kaya kung makalalit ng mga variant nga ini, halimbawa atong bagulang nga na ginpalayag sa nga DOH nga taga Bacolod. Kundi naglalala naman ang sitwasyon di sa Bacolod kaysa Marso pati nagpuli to. Oo. Yes, sa Bombodan. Anyway, muna ang update natin no, para sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. No, ini si Bombo and si Dulceria para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Salamat gid Bomboan Sindol Sorilia. Imagine nyo na banwa ang nagpositibo sa panibagong variant sang COVID-19 taga Bacolod halin sa luwas ang pungsod. Nagabot diri sa tung bulan pa sa Marso.
Imagine nyo na, Marso. Ano pang use ang pag-contact tracing man? Kay Marso pa yung nag-abot. Di kaga dugan yung nag-ayo. Dugan nag-ayo sa coronavirus. Tapos daw makulbaan pa kita. Daw big issue naman liwat. Daw big deal naman ang ining panibago naman nga mutation sang duwa kasahi isang variant sang COVID-19. So why na katapusan? Why nakatapusan yang pag-aguniya kag pag-agunto ya sa mga pumuluyo? Last year na tamaan na kita subong pagid year nga manugtapos ng 2021 amo naman gyapon. Kay tapos sa sulod sang masulod na subong sa duwa ka tuig nga nagluntad ining COVID-19 nga ining pandemic. Ti sino lang to nagkalamatay haw? Nagkalamatay ng mga tao nga binatiano nga daan. Sino lang ito nakabatsag sa sintomas, haw? Ano nakabatsag sa sintomas ang mga tao nga may mga blatian, mga daan? Nga weak ng ilang immune system? Tiyang sa mga tao nga hindi weak ang immune system, daw, why man? Nagka-positive, why maganda si may ginbatsag bisan gamay? Why man to sang nagka-COVID-19 nga nagka-positive nga mayong lawas siya nga nagka-positive siya nga napatay, why gina? Tanan-tanan niya nagka-recover naturally. Natural ang pagka-recover. Waya sila nga nagka-recover kay ginbulong sila. May ara gid man nga symptomatic nga gindala sa ospital, nag-severe ang infection, gindala sa ospital kay gindapatan sa bulong nga nabuhi. Isa na gani ang gin-interview naton sa nga nagligad to si Mayor Bibot Miravalles sa Banwa sang Valladolid nga nag-positive siya nga naglala gaya na gin-oxygen gani siya. Nga perti nagkikadumo sa oxygen level niya kagin ICU ini. Ti naka-recover to sa iya. Ti pero may ara na siya kwan. May underlying health condition niya si Mayor Miravalles. Ti naka-recover to siya sa COVID-19. No, magluwas ni sa ilang mga tawo, magluwas kay Mayor Miravalles damo pa sa mga iban nga nagkala-recover man, nga nag-severe man ilang nga ginabatyag, nagkala-recover man. Pero magluwas ni sila. Ang iban to ay isang simptomas nga gina-insister ko nga hindi ka man ni makasiling nga naka-recover sila, hindi ka man ni makasiling nga tungod ni kay ginbulong sila, kay way man to ginbulong gindala man to sa quarantine facility kag ginpakaon pa mahaw panyaga panyapon plus merienda pa. Sa sulod sang 14 dias nagbalik sila kay nagnegatibo na sila, nagpositive nga nagnegative, no? Hindi ka makasiling nga nagpositive nga naka-recover kay wala man sa dapat i-recover. Di subong sala naman kita kay panibago naman nga variant. Daw gusto pa gani guro sang gobyerno naton nga maglawig pa mo. Kung maglawig pa niya ang COVID-19 ning pandemic ini basi lawig pa gid ang transaksyon nanay naton sa Farmally. Basi kwan pa, basi may nag-supply pa ng Farmally. Palawigon to pa ning COVID-19 kay parang ma-order naman to liwat sang supply makabyanan sa Farmally. Wala na kita sa nga nagkakigong oras di sa ito na pagpangalagad sa panatuntunan na Bombohan ay Saudo. Ubdan na kita buwas upod sa inyo Anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansa Radio ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo!